Kag sa number 1, siyam ka empleyado sa Bayawan LGU patay sang mahulog ang ila nga ginasakyan nga dump truck sa Pilas. Patay ang siyam ka empleyado sa local government unit sa Bayawan City matapos mahulog ang ila ginasakyan nga dump truck sa Pilas sa bahin sang barangay Kalamtukan, Bayawan sa Negros Oriental, pasado las 11 kainas ang aga. Sunod sa report sa pulis, dead on arrival sa Kalumbuyan Hospital ang siyam ka mga empleyado, nakip na ang driver. Tanan sila mga lalaki. Base sa investigasyon sa traffic investigator, nagapadulong sa sitio Mansintak sa barangay Kalamtukan ang ginasakyan sa mga empleyado sang ini ang naglapaw kag nahulog sa Pilas. Nagbulit-bulitan sa lakyan, tubtob na kalabot sa suba. Ang dump truck na ginasakyan sa mga government employees ang may karga nga 5 ka container sang krudo. Wala sang survivors sa nasambit nga vehicular incident. Sunod kay Captain Stephen Apolinar, ang spokesperson sang Negros Oriental PNP. We only have based on initial report, sir. So initial report, sir, is yung nasakyan niya, sir, na overshoot, sir. So nag-overshoot sa, sir. So as to kung gaano kalalim yung nabagsakan nila, sir, is wala pa tayong data nun, sir. Lahat, sir, nung nakasakay na siyam, sir, yun talaga, sir, sila, sir. Walang survivor, sir. Sa 9 dun, sir, dala na yung driver. Yes, sir. Yes, sir.